Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pitsa 27 na, bulan sa Nobyembre tuig 2020. May 28 kadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na, 35 días na lang. Pabuto na naton ang bagong tuig 2021. Sa 2021 man, posible nga makaangkon kita sang bakuna batok sa COVID-19. So magpakabakod, tumanon ang tanan nga mga paandam para gatindog yapon kita pagkatapos mag-abot ang baksin kag pananglitan mapapas na ang virus, ang kagao nga COVID-19. May nabisan paano, may ara kita paglaom nga ginalantaw nga may ara bakuna nga baklon ang pungsod Pilipinas. Kay sini nga simana, ang Pilipinas magalagda na sang kasugtanan sa pagbakal sang baksin batok sa novel coronavirus halin sa British Pharmaceutical ining AstraZeneca. Amo ini ang karon mahimo baklon sang pungsod, mga 2 milyones ka dosis ang AstraZeneca ang mahimo baklon. Suno ini kay Vaccine Czar Carlito Galvez. Ang AstraZeneca nga ni sang University of Oxford nagpalayag nga ini siya hindi masyado kamahal kag mahapos i-produce nga corona vaccine. Kag karon gilantaw mga 62 tubtob 90% nga epektibo ini siya. O galing may mga pila pa ka mga palamangkutanon, ngunya kung mag 62 lang, kag wala pa kalabot 90, ang kasiguruhan may questionable pa. Pero sa nasiling tana, sa tanan nga mga vaccine, amo ini siya ang barato. Nagabili siya mga 2.5 euros o kon sa aton kwarta, mga 143 pesos per dos siya. Kag, suno sa report, may bintaha pa siya. Kon, transport kag storage ang paghambalan. Kaya ang Moderna vaccine, kinanglan taguon mo siya sa 20 degrees Celsius. Samtang ang Pfizer, mas matugnaw ang kinanglan niya, 70 Celsius. Samtang ang AstraZeneca nga vaccine, sa normal nga temperature, pwede siya. Mayo ini. Bisan paano, may ara kita paglaom nga ginaulat bala. Sa wala na gid. Nga daw wala na gid sa natukiban kag nadiskubrihan nga baksin o kung tambal o kung bakuna batok sa coronavirus. Iniya, bisan gahulat kita next year, dapat na malang, ang Disyembre ara na Pagka Enero, posibilidad base kon may baksin na. Kag mapabakunahan na ang mga 35 milyones. Di mga 110 milyones ang populasyon sa bilog nga pungsod Pilipinas, mabakunahan mo da ang pila ka porsyento, okay na. Amo iniblang inigo na kag nagapalapta sang COVID-19. So maayo ini Nabisan paano, may ginapaabot kita nga tambal. Sang sa lantaw ka sa limbo bala, dulom, wala gid, gakapugday na, gakamatay na,
ginasulod na sang kagaw, wala gyapon sang bakuna. Iniya, may ara kitay nalantaw nga bakuna nga posibilidad makatambal sa COVID-19. Ay, daw mayad ini nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. 51 na intriga ko niyo. Si Presidential Anti-Corruption Commission, si Greco Bilhica, nagsiling niya hindi guro mga 12 o sobra o kulang sa mga kongresista ang nalakip sa listahan na involved sa korupsyon. Gintukod ini ang Presidential Anti-Corruption Commission sang presidente. Sus, gulpi lang puerting dipinsa ni dipensor, congressman dipensor. Nyay, ano man? Ano ya? Nga nyo hilabot yang kamera? Wala ka man sang mitlangon nga ngalan? Di ko nakuni kay Bilhica, pamitlangon niya ngalan, kundi magmitlang ang presidente, siya mitlang Kaya ginangkat siya, imbes kung tani nga ugyunan, opdan, ni dipensor, si Bilhica, kaisa sila sa administrasyon, ay winaswasan niya ya. Ano na hadlo ka mo nga matukibanda ang mga upon ninyo, nga agad panguot, aligasyon sa kaban sa gobyerno, korupsyon, pangumisyon? Anay kay hanay ninyo ang ginaimbestigar, gapamiripi ka mo, kung mag-arangkada ka mo sa mga korupsyon, abi ko anay, maayong tao ka mo, daw matinlo ka mo, anay kay arangkahon na, anay kay imitlangon na, anay kay gitudlo na, ang mga korap nga mga kongresista, dipinsa ka mo. Dapat kung tani updan yun kung wala malang ka mo, sang salong dira sa korupsyon nga galpangot sa kaban sa gobyerno nga people's money, dapat ginupdan nyo si Bilhica. Agod may balaan kung kanday sin o dira sa inyo ang malagba koko. Mangin transparent ka mo. Imbes nga buylugan nyo, kagang katon, okay. Names. Ba, inarangka pala si Bilhica? Afraid ka mo? Nga matukiban ang maupod nyo da? Nga gapanguot sa kaban sa gobyerno? Kahuluya. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang panyawan ang nahibaluan bilang isa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Kagtayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati.
Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati? Ay, 59. Kadasi gugaling sa oras eh. Pero, areho, kuting-kutingon takadali, ining palayag bala ni Education Secretary Leonor Briones. Ako wala ko bunggo sa edukasyon. Galing, daw hindi pa ni proper nga oras. Wala pa gani maperpekto ang blended learning. Ara naman, dinuso naman ang pagbalik sa limitado nga face-to-face classes ko sa 2021. Wala pa ta ma-perfect, may mga problema pa sa blended learning, balik naman kita. Face-to-face naman ang ginaduso ta. Pero kung iduso nyo ini, posibilidad may jutay ini nga konflikto sa ginikanan estudyante kag mga manunudlo. Sigurado ako, madamo sa ginikanan ang hindi pabor sini. Nga ibutang sa delikado ang kabuhi sa kabataan. Sigurado ako, madamo sa mga estudyante ang hindi pagpagatuon sang ila sini ginikanan sa tagsa kabulutuan. Kay kung papilion mo ang ginikanan sa edukasyon kag kabuhi, natural, bisan sino man unahon mo ginang kabuhi sa kabataan. Kung pagkatuon mo sa eskulahan, mapunggan mo na kung magnugsing da, mapunggan mo na kung maglinagsanay da, hindi mo na mapunggan yung kabataan, mampang na. So sigurado ako, may dako naman ini, nga impact sa ginikanan kag mga estudyante. Hindi tanay hagad tandog. Panilagan tanay antes iduso ang lain naman nga plano. Perpikon tanay ang blended learning. Pagkatapos iduso ni face-to-face kani. Kaya kung iduso nyo ini, sigurado may pagdisturbo naman sa edukasyon. Kay sigurado ako, madamo sa ginikanan ang hindi konforme kag posibilidad base kon pauntaton pa ang ila sini kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako gali si Melchor Legaspi, marketing. Pamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalimpangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 5 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.